Sa iban pang balita, senior citizen patay matapos matrap sa sulod sang ilan na sunog nga balay sa Mandurriao. Palyado nga koneksyon sa kuryente kag nabilin nga kandila pila sa mga ginakabig ginhalinan sang kalayo. Si John Sala nakatutok. Emosyonal ang pamilya Panelo samtang ginalan tawag na bilin na lang sa ginlamon sang kalayo sa ila ancestral house sa barangay Uñate de Leon, Mandurriao, Sabado sang aga. Natrap pa sa sulod sang balay ang ila Iloy nga si Teresita nga 75 anyos. Wala ini nakagwa bangod na pilpilan sang plastic cabinet sa sulod sang iya kwarto. Ginapahayag nga nakapanaog na inikuntani sa una nga panalgan sang balay apang nagbalik pa sa kwarto agud may kuwaon kuntani. Manog isa pa lang kabulan humalin sang ginlubong ang iya bana. Magluwas kay Teresita may 3 pa ini kaupod sang nasurog ang ilabalay. Ang bata sini nga si Ryan Panelo, 49 anyos, isa ka PWD. Conchita Sinon, 65 anyos, kag isa ka 12 anyos nga dalagita. Maswerte naman niya nakagwa ang 3 apang nakaagom sa mga paso sa lawas. Si Kumbay na ara sa may berhada o. Kuan daw 12 anyos ko pambalila. Tigin palokso ko lang sa kaginsalo man eh. Doon ng tatay nga daw si Ryan nga daw na paralyzed ba. Nakatlakat sa punta kaging ginlalayan man sang yang ay nablos paglampot sa punta ipalukso ko man yun. Ginatutukan pa sang BFP kung ano ang gintunaan sang sunog. Kung natawon ta, ang most damage nga area is ara gid sa sala nila. So kung ara sa sala, posibleng may nagamit sang kuryente or from kuryente pero ina posibilidad pa lang or pwede nga may ginsindihan sila dira nga mga kandila or whatever. Ginapasuni nga naulihi abot ang makatapos ang BFP apisar nga malapit lang ang Mandurriao substation. Apang suno kay Habawel, madasig ang ila pagresponder. Naulihi lang tawag sa ila butang nga dako ng kalayo sang pag-abot sa mga bombero. Naglabot naman sa masobra 200,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Nagpabalibad naman nga maghatag sang pahayag sa news team ang mga himata sang biktima. Upod kay Hansi Chateau, John Sala. 1 Western Visayas.